Nagpaandam ang Police Regional Office 6 sa publiko nga likawan ng pag-post sa social media sa mga planong long vacation summer. Agud malikawan ang long summer vacation. Agud malikawan ang posible nga krimen. Suno kay Police Brigadier General Josefino Ligan, ang Regional Director sang Police Regional Office 6. Labing delikadong pag-post sa social media bangod nagapahibalo ini sa mga may malain nga intensyon nga wala sang sablag sa ila plano kang isang pagpanulod-sulod sa mga balay kag magpangawat. Pahayag niligan mas maayo kung pagkatapos na lang sang bakasyon mag-post sa social media platform sa mga laragway agud nga malikawan gid ang madamo nga malain nga mga matabo. Nagpanumduman siligan sa publiko na mangin na mabinantayon gid sa malugar nga ila pagakatuan agud makalikaw sa mga modus sang mga kawatan. Aalis kayo ng matagal, ipopost nyo sa social media, di ba? Yayapang nyo, 5 days vacation to ganito ganyan. Yan. Pihado yan. Most likely. So please, yung mga ganung bagay,